edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, istrikto nga pagbantay sa mga entry points sa probinsya, ginmando ni Governor Lacson. Bacolod, hilway na sa bagong variant sa COVID-19. Sa mga balita nasyonal, tanan nga lugar sa Metro Manila may na-record na nga Delta variant. Novavax vaccine posible maayo batok sa Delta variant. Sa balita international, Moderna ginpabugal nga madugay ang effectivity sa ang ila nga bakuna. Samtang sa balita sa sports, Carlo Param magampang na para sa gold medal round karon nga adlaw. Balita entertainment, Rihanna yara na sa billionaires list sang Forbes. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga hiligay ng terms yung makitaan sa sulod sang pulayan. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Agosto 7, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto karon sa Luzon kag Visayas. Last 3 ang kagahon, isa ka aktibo nga tropical cyclone nakitan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang ining tropical storm ginatawag man nga Mirinay o kon Goryo sa Pilipinas. Ang bagyo o kon ang ining tropical storm yara sa 1725 kilometros na sidlangan na minhan na sidlangan sang extreme northern Luzon. May kabasgon nga hangin nga nagalambot sa 75 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 90 km per hora. Ang tropical storm nagaigiho karon pa nasidlangan naminhan na sidlangan sa kada sigon nga 30 km per hora. Samtang isa pagid ka tropical storm ang ginabantayan man nga ginatawag tropical storm Lupit. Ang mayari ako nang iyas nila nahamtangan yara sa 535 kilometros naminhan nakatundan sang Itbay at Batanes. May kabaskugon sang hangin nga 65 kilometros per hora malapit sa sentro kag may padmadlos sa tubtob 80 kilometros per hora. Ining tropical storm nga si Lupit nagagiho karon para katun ako na nasidlangan naminhan na sidlangan. Samtang ang adlaw na butlak las 5:34 kay na sang aga magatulod naman las 6:05 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tutup sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, mga aga sa liwat, mga kaaksyon. Nagkalipat ko magtublok sa akon nga kuan no. Happy Saturday everyone. Good morning dra Alex Montesa, liwat, good morning sa imo. Rhea May Salboda Ladio, sakay Elizabeth Malaka Gamala, madama ang aga sa imo, have a blessed weekend. Nomi Retiban, thank you gid sa happy agastamyaw ano. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, kag kay Rona Ingoho, good morning dra sa imo Rona. Divine Rose Menor, Emmy Esmeralda Dolido, kay Beth Villanueva, Nomi Retiban. Kung mag-send ka, Nomi, sa aton ka hotline ka na send, hindi rin sa aton. Hindi na diya sa ano mo, sa Facebook, no? Doon sa hotline ka naman send, no? Kay May Makainan,
Kag kay Ana Sinoro. Cheryl Babaran Hudo. More power man dira sa imo. Ginagreet naman gali ang happy birthday si Dr. Arlene Amor sang Bago City Elementary School. No? Happy birthday Dr. Arlene Amor sang Bago City Elementary School. Halin sa kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo, no? So, sige. Try tanay karon nga mag-greet ni sa on-air, ano? Sige. Kay Richelle Aguarense, panamiyaman sa imo. Divine Rose Minor. Thank you, Gid. Edwin Pineda. Yes, migo. Maing aga dira sa imo, no? Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay nga wala yaga piramon bad sila ni Richelle. Iway ko bala idea na mo kaya sa Facebook. Iway ko sa idea Richelle, no? Sa Facebook ina sila na iya. Christine Menyes Villalobos. Kay Solama Barnatsa sa Wadi Bacolod, may aga sa pamilya niyo sa Barangay Handumanan. Wilson Tejedor watching live kag mga kaupdanan dira nga mga taxi drivers, no? Sa atong dira nga mga amigo nga mga taxi drivers. Good morning dira sa inyo, no? Kag may lang nga pamati, pag monitor pero halong-halong gyapon sa atong sila nga pag-drive. Be safe man, no? Especially sa mga pasahero nyo bala halong man kamo, no? Kay kinanglan magpasahero kita may mga social distancing, kita dira, no? May mga face mask, face shield. Kaya enclose nila ang aton mga taxi, no? So halong lang sa aton mga taxi drivers, no? L.A. Amante from Kuwait. Oy, good morning Mandra kay Mike Liboon. Good morning dara sa imo Mike. Kag kay Kagawad Noel Liboon. Good morning. Che Zamora. Dito ako ng partner man nang dugla sa. Elmer Regula. Kag kay Ma'am Jinky de Alagdon, ginagreet man si maninay niya, barangay captain sa barangay Igmayaan, Purita Pontiliano. Oy, Kapitan Purita Pontiliano, good morning sa imo. Ginatamyaw ka sa imo ihada Jinky de Alagdon dito sa Phoenix, Arizona. Nicel Fabol, good morning man. Sige. Ay man karon naman ha, mabalik kita. Standby sa aton nga mga balita lokal. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginmando ni Governor Bong Lacson ang istrikto nga pagbantay sa mga entry points sa probinsya sa Negros agud manikawan nga magsulod ang Delta variant. Suno kay Lacson, bangod sa pagdamo sang variant sa COVID-19 kag may mga reported nga mas makalalaton kaangay sang Delta variant, padayon ang pag-require sa mga nagasulod sa probinsya sang negative RT-PCR swab test result. Ginasentro man ni Lacson ang panawagan sa mga pamilya nga likawan nga magpatigayon sa pagtipon-tipon bangod diri nagaumpisa ang pagdamo sang marekord nga kaso sang virus. Suno kay Lacson sila sa probinsya, ila ginahimo ang tanan para hindi makasulod ang Delta variant. Rason nga himuon man sa pumuluyo ang ila sini obligasyon bilang negrense nga hindi magkalipat kay ipatuman gid ang health and safety protocol. Ginpahayag ni Emergency Operations Center kaniyo si Executive Director M.A. nga mas nagdamo pagid ang gusto nga magpabakuna sa syudad sang Bacolod. Ini matapos nga madamo ang nakalinyada karon nga mga kompanya sa division kag madamo pa nga grupo sang pumuluyo nga ginapadulungan sang EOC vaccinator. Suno kay ang ginhimo ini nga ideya agud hindi magdagsa sa vaccination centers ang mga nagpabakuna kag malikaw sa laton
Dugang pa sa Executive Director 300 ka personnel o kung sobra pa sa isa ka kompanya pwede na makapaschedule sa EOC. Samtang nagapadayon man ang vaccination sa mga malls kag barangay. Vaccination drives may mga government offices or mga companies na nag-amok na empleyado, so kami on site vaccination. Bagin sa pagpahayag ni EOZ Executive Director M. Ang. Samtang hilway ng siyudad sa Bacolod sa bagong variant sa COVID-19. Sunod kay Emergency Center ako na EOC Executive Director M. Ang, naka-recover na ang pasyente nga gintumod sa Philippine Genome Center nga na-record sa itong tilikdan nga adlaw nga nalatnan sa ginatawag nga P3 o kon ang Theta variant. Nagaduda si Ang pagtaas ang kaso sa bulan sa Hulyo, posible may nakaimpon gid man nga bagong variant. Sa gihapon, padayon ang pangabay sa ni Ang nga masunod lang sa health protocol agud malikaw ang Bacolod sa sining paglapta pa sa COVID-19. Ginpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang head sa extraction cluster sa Bacolod City nga yara sa isolation facilities ang tanan nga active cases sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Pineda nga ginbase ang datos ng zero backlog sa sulod sang 14 ka adlaw o kung halin sa Hulyo 23 tubtob Agosto 5. Dugang pa ni Pineda, dako ang nabulig sa koordinasyon sa kada barangay, kag syudad agud mapadasig ang pag-extract sa mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Nagpasalamat man si Pineda sa mga barangay health emergency response team, bangod aktibo nga nag-monitor sa mga close contacts agud mapadali ang ila nga trabaho. Wala iba siya ang 14 days bala nga nga status. Halin sa July 23 hasta sa August 5 na zero naton ang backlog no. Bali wala ta backlog nga nagpabilin sa community nga positive nga patients. Kumain sa pagpahayag ng Executive Assistant Ernesto Pineda. Samtang naglambot na sa 88,599 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 686 kahapon. Ang Iloilo Province ang mayara sang 190, ginasundan sang Aklan nga may 163, siyudad sang Iloilo nga may 89, Antique 72, siyudad sang Bacolod 58, Negros Occidental 35 kag Guimaras 14. Samtang 698 ang recoveries kag nagdala na tanan sa kabilugan nga 76,390, walo naman ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,035 ang death toll. Ang Western Visayas mayara karon sang 10,153 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Madamo sa gihapon sa managaka-intercept ang Task Force African Swine Flu nga nagapasulod sang pork and pork products sa probinsya sang Negros Occidental gikan sa mga lugar nga may kaso sang ASF. Sunod ka Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, ginasulod sa mga nagakadakpan nga personang produkto sa ilang mga check-in baggage, rason nga makita sang otoridad. Naibaluan ang rason sa mga nagkadakpan nga wala sila ginasaway sa mga airports o seaports sa ilang point of origin, rason nga sa ila paghangop ginapanugutan lamang nga makasulod sa Negros. Palayag pa ni Decena, wala na sang mga konsiderasyon nga ginapatuman ng task force kay istrikto nga ginadumilian nga makagwa pa sa puerto ang ginadilian nga produkto, rason nga ila ini ginapabalik o kon ginasunog. Tanan nga lugar sa Metro Manila may na-record na nga Delta variant. Samtang Novavax vaccine posible maayo batok sa Delta variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para naman
nakabalik na na. 5. Sakay Greg Hostiniani Puertas. Good morning. Kay Maricho Gonzaga, kay Taguligan Ray Canilas. Kag tamyaw niya asa ka bang kalan sa trabaho sa gali sa Valenzuela City. Lilia Taton. Kilala si Lilia gali sa kuan asda sa may Gardenville da. Good morning dira, no? Sandra Balandra. Sa Barangay Tangub. Oo. Kung mag-entry ka Sandra, dito kay text sa kuan sa amon nga text hotline 0963-757-0874. Amo na, hindi lain. Hindi na mo gali. Dito. Ari gali oh. Kabala. No. Dito. Oops, sorry. Ari gali likod. Arang isa. Ikaw naman, B. Na, lawaga. Oh. Na, di kaya text sa kuano sa dito. Sa 09704 o kung sa 097-049-51202. Gaton ko ha. 0970-495-1202. Nadra ka mo yung text. Mo nang aton nga sa mga entry nyo bala sa aton nga SAP anniversary. Dra ka mo yung text ha. Okay. Salamat. No? Kag ikaw na be Aksyon Doors. Sakay Sandra Balandra. Kay Sandra Balandra. Sige, pangitaon tanay si Sandra Balandra. Kay Sir Edwin Pineda. Basta katahom gidya ka reklamo tumba. Dugol ka Sir Edwin. Good morning to si mo Sir Edwin sa US. Na US Action Boy na? Yes. I don't know sa US yung sa Spain. Nalipat mo ko. Good morning, Drasay mo, Sir Edwin. Kaya Miss Ana Sinoro, sa Talisay Concepcion, kay Father Amber Baliwagan. Actually, si Father ko na, Ember. Ember. Sige. Sa Concepcion na siya. Ano na yung San Enrique? Sa Garcia family. Sa Baliwagan da, sa San Enrique, sa Garcia family da. Good morning ko noon. Sige. Kaya Joseph Nabalitan Kasag. Good morning from Kyuday Resto Cafe, La Carlota City. Tsak to maniguro pagbasa ito no Kyuday. Di ba guro Kyuday? Hindi mo na pwede Kyudai. Malay mo. Good morning dra sa inyo. Boss na nagligan, nakalabay ko to sang nagpagintubdan ko, nalipat ko sa Kyuday. Maghapit ka, kay galabay-labay ka lang imo. Malakang gahapit. Sige lang. Daso naman. Mary Joy Camero, good morning. Hindi ko bimayo familiar sa sa La Carlota Namangkot-mangkot pa kami gani padulong sa gintubdan. Kaya hindi ko katultol. Maliko ka lang sa wala. Gani man. Going La Castellana ang way. Maliko ka sa... Ang sa wala. Correct na naman. Kaya Jeng Caballero Navarro Dayday, good morning. Priscilla Alvarez Tropeo, good morning man from Kokay, Stephanie and Sabrina Decoy. Kay Dina Magbato Malabago, good morning man. Mary Jane Araneta. Classmate ko pa gina. Si Miss Mary Jane. Yes. Sige. Diding Alojamiento, good morning man. Monitor lang kami, Barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw-adlaw. Salamat, Alojamiento family. Kag, God bless us all. Hil Javier, good morning. Tamyaw Kolihog kay Angel Faith Ganza, Javier. Kag kay Jomel Makalipsay. Salamat, Gedra. Sa May Manila. Payong-ngayong Renan, good morning. Kaya lagad Kevin Henry, oy, sa Hinubaan, good morning yes, sa inyo. Good morning dira sa inyo, ha, sa Hinubaan. Kay Jason Tupas, kay Cap Bibing Tubiliha. Good morning, man. Sige. Good morning, Madra kay Remia Garcia, kay, kay Lisa Joy Ilon Amoroso, Weng Skilly Morales, good morning dira sa inyo, ha, kay Abby kay Natnatag kay August. Si Ihada ko doon nag-message so dali lang. Saan ay? Okay. Sige. Si Ihada ko bla Maria Rivera Murayama. Gipuchi ko kanimi Sige, patayuron ka na basa ka na ng Ihada mo kay basawon ko maning kay
Kay Alagad Kevin Henry nga si Ma'am Daf Reliquias, kagawad Noynoy Cardinal, good morning. Nagapamati man si Sir Stalin Kayanan sang Talagakay, Talakagay, galing sorry. Talakagay. Talakagay. May lang ang pagpamati. Okay, salamat, Ged. Kumparing Bia Jonathan, good morning man. Evelyn Ipomaseno, have a nice weekend. Okay na. Okay na. ko na. Sige, Edwin Escopel, good morning man sa imo classmate. No? Sige, standby na sa mga balita national. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginkumpirmar sa Department of Health nga na-record na sa tanan nga lugar sa Metro Manila ang Delta variant sa coronavirus. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 83 sa 116 kabagong kaso sa Delta variant ang gikan sa Metro Manila. Dugang pa ni Vergere, gina-classify nga critical risk areas ang COVID-19 ang Pateros kag Malabon bangod sa marasi nga pagsaka sang kaso. Mataas ang daily attack rate kag occupancy rate. Samtang ang ibang mga lugar sa Metro Manila gin-classify bilang high risk, magluwas lamang sa Caloocan kag Marikina nga gin-classify bilang moderate risk. Ginkumpirma sa Food and Drug Administration ng FDA nga nagpasa na sa aplikasyon para sa emergency use authorization sa ilang COVID-19 vaccine ang American drug maker nga Novavax. Sunod kay FDA Chief Eric Domingo, may aplikasyon ng Novavax sa pangwala pa nakakumpleto sa requirements nga kinahanglan. Una na ginpahayag ni Domingo nga very promising ang bakuna sa Novavax kag maayo ini batok sa Delta variant. Ginpahayag naman ni Dr. Randy Castillo sa Lung Center of the Philippines nga nagapakita sang maayong nga resulta ang clinical trial sa Molnupiravir, isa ini ka oral antiviral drug nga gin-develop bilang posible bulong para sa COVID-19. Sunod kay Castillo, ang ospital may na-enroll na nga 11 sa 25 ka pasyente nga kinahanglan para sa trial. Doon pa ni Castillo, sa 11 ka pasyente ginapakita nga 80 tubtog 90% ang potensyal sang bulong. Ginklaro ni Castillo nga nasambit nga mga pasyente wala na admit kundi nagatinar lamang sa balay kag ginamonitor. Ang phase 3 clinical trial sang Molnupiravir ang nag-umpisa sa Lung Center sa tuong bulan sang Mayo. Naimbir na si Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga nagapalapta sa fake news sa tungasang pandemya kag pagtaas ang kadamuon sa may Delta variant. Sunod kay Roque sa iya paglantaw ginhungod ang pagpalapta sa fake news rason nga nagdagsa ang publiko sa pila ka vaccination centers sa National Capital Region bangod sa kadlok nga hindi makakuha sa ayuda o kung hindi makagwa sa pulian umpisa karon ginpatuman ang enhanced community quarantine. Natingala si Roque kung nga wala pa naigo sa COVID-19 ang mawala sang maayong ginhimo sa kabuhi nga nagapalapta sang fake news. Makapila ka beses na ginsulit ni Roque nga hindi matuod nga wala sang ayuda nga makuha o kung hindi makagwa sa pulian ang hindi pa kompleto sa bakuna. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pondo para sa liwat nga pag-hire sa 15,000 ka contact tracers nga magabulig sa COVID-19 response ng gobyerno tubtob sa karapusan sang 2021. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ang approval sa Presidente sa pondo makabulig sa kada local government unit sa pagtingwa nga mapanubo ang kaso sa COVID-19 sa tagsa ka lokalidad. Bilang tiglawas sa mga LGU, ginpasalamatan ni Anyo ang Presidente para sa dugang nga pondo agud magpadayon ng serbisyo sa mga contact tracers. Sa separado nga statement, ginpahayag ni Senator Bongo nga ang kontrata para sa dugang nga contact tracers nag-umpisa sa tong Agosto 2.
Ginhingyo ni Senator Francis Pangilinan nga tagang proteksyon na ang mga kabataan batok sa COVID-19 pinagi sa pagbakuna man sa ila. Inibase sa payag sa Philippine General Hospital nga fully capacity na ang ilang ICU beds sa mga bata nga ginigo sa makamamatay nga balatian. Ginmensionar niya nga sa Hunyo ginanunsyo sa Department of Health nga ginamyandahan na sa Food and Drug Administration ang emergency use authorization sa Pfizer COVID-19 vaccine na mahimo naman nga mabakuna sa mga yara sa edad 12 tubtub 15 anyos. Kadungan sini ginpahag ni Pangilinan nga iduso niya ang pagpataas ng pondo sa PGH sa pagsiling nga makabalakan na nga nagaubusay na sa liwat sa ICU beds labi na sa karon nga pati mga kabataan ang sobra na nga naapektuhan sang COVID-19. Sa duwa natin nga balita nasyonal, nanawagan si Vice President Leni Robredo nga aksyonan sang gobyerno ang mga kakulang sang pungsod sa testing, contact tracing kag pagbakuna para nga preparahan ang paandam dala sang Delta variant sang COVID-19. Ginpahayag ni Vice President Leni nga dapat palambuton sa 120,000 kada adlaw ang testing sa imbes nga 50,000 kada adlaw para gilayon nga tumod ang mga lugar nga dapat tutukan para naman sa contact tracing efforts ng gobyerno. Liwat ng panugyan ni Vice President Leni nga dapat isahon na ang mobile application kag database nga ginagamit sa gobyerno sa mga lokal nga gobyerno para sa mas efficiente nga contact tracing. Dugang pa sang Vice Presidente, kinahanglan man nga dublihon ang paggiho para pamaskugon ang kapasidad sa mga ospital halin sa pagdugang sa mga medical staff tungtong sa pagsiguro nga may nagakaigo nga supply sang bulong kag oxygen para sa mas hindi. Ang pinaka-importante suno sa iya, nagapanawagan liwat si Vice President Leni nga padasigon ang vaccination effort sa pungsod kag palabuton sa 750,000 ka vaccines kada adlaw ang target para malambot ang herd immunity sa Pilipinas. Bilang pag-ulikid sa mga Pilipino nga nadulaan sang palangabuyan bangod sang lockdown, ginpahayag ni Robredo nga dapat man siguraduhon ang madasing nga paghatag sang ginpangako nga ayuda sa mga maapektuhan nga pamilya kag suporta man para sa magagbay nga mga negosyo. Pareho sang naanda na sa opisina ni Vice President Leni, handa ini nga permi magsabat sa kinanglanon sa mga Pilipino ilabi na sa tunga sang COVID-19 paagi sa mga nagapadayon sila nga proyekto. Pareho sang libre nga teleconsultation service nga bayanihan e-konsulta o kon sige-sige nga pagpanghatag sang relief packs kag hot meals kag madamo pa nga may inisyatibo sang Office of the Vice President. Ag sa katapusan nga balita national, nagpagawa ng Department of Education sumapet sa may angot sa school year 2021-2022. Sa ginpagawa nga petsa, mag-umpisa ang klase sa Setyembre 13, 2021. December 20, 2021 ang gintala ng Christmas break, kag magabalik ang klase sa Enero 3, 2022. Samtang Enero 31 tubtob Pebrero 5 ang mid-year break kag magatakop ang school year sa Hunyo 24, 2021. Magapabilin nga wala sa face-to-face classes sa buong school year, magluwas na lamang kung tugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
to dampi kay Aksyon Doors, alagad Kevin Henry. Okay, sige. Dali Sa lang. kay Bia Jonathan, kay kumpare mo Bia Jonathan, good morning. Bilin pa ko to blang Ginlawag ko na siya. Tapos Ano? nag-message siya, sunggod ko, wala ko naabtan. Wala kay guro kabati. Sino? Si kumparing Bia Jonathan. Gani man. Ginlawag ko siya kagina. Dami bilin pa ko to nga binangkal blang mo, sige lang. Oo. Kay- Gusto ya guro ibalik ang binangkal ay. Juan Lastiere, good morning man. Hoy, kay Migo ko da, Juan Bolgallo sa may Las Vegas, Nevada. Madam Alma Alvarez Gallo, good morning. Dira sa imo, Good no? morning. Kay Suset Alunan, kakadlaw ko sa kay kuan no. Okay. Kay ihada ko eh. Sino? Si Miss, Miss Maria Rivera Maria. Murayama. Sige lang. Yeah. Kaya Kalay. Kalay. Teresa Linaha Kayaw, kay Ida Hefes. Ginagrit naman si Lira Gustilo Hefes sang iya kadlawan karon adlaw. Oy, happy birthday Lira Gustilo Hefes, no? Edmond Ginabo. Lagi ako monitor dito, Laguna, sa pamilya ko sa Laguna. Pamilya niya sa Silay kag Ibi Magalona. Good morning kung walin kay Edmond Ginabo. Mary June. Do munyek, kaka ko na Miss Dor sa lang bal ni Dako Maria Rivera Murayama. Ay, kalain sa Monica. Monica nga, Monica nga na insomnia. Da munyek, kanang girlfriend bala ni Kuan Chucky. Alakala. Alakala. Kalain action boy. Hindi top na sa work. Dennis Nuestro, good morning, no? Pero ngayon kasi mo, Yes, of course. number ko yun na sa imo, nga silin ko ma-attend ka kasal. Di ba? Nga man. Nga silin ko may gift pa nga dala. Huwag kagali dala nga gift. Yan. Wala, ako na Kay ang ikaw ang gift. Kay may ribbon ka mo. Kala. Sige mo na akong si Doy, kakasulan ng ribbon niya. Oo. Kaya rumabuksan Kaya ng rin gift. nakahide ang gift. Actually, yabi niya siya. Yabi sa puro ka. Hindi yan yabi sa balay or sa lakyan. Sige. Dennis Nuestro, good morning man. Lilibeth Gutera. Sige, Action Doors. Kay Jerry May Flora Alvarez, good morning man. Kay Dennis Nuestro, happy birthday kay Lira Hefes or Gefes? Hefes. Hefes. God bless. Good morning man sa Motomania Motorcycle Shop. Ay, bongga. Sa Triple M. Hinubaan. Triple M. Okay, sige. Sa Hinubaan na. Sige, bonggi ko na adlaw-adlaw. Ay, bongga. Sige, salamat gid. Good morning man. Kaga happy birthday kay Action Boy kay Ma'am Priscil Guanzon sang Barangay San Rafael. Okay. Yes, kay Edwin Decatoria Gonzalez. Good morning man. Ebsmart Salcedo. Dra sa may San Juan Pontevedra sa Homen family. Permit gid siya naga-monitor sa Tanza Cavite. Inday Blaza, good morning. Happy birthday kay Romeo Delectus. Or ba si De La Cruz? Ano man, nagsalala. De La Cruz. Romeo De La Cruz. Sir Mililio Ligo, good morning sa MM's Body Cafe sa Tangob. Kag kay Kagawad Timay and Bonet Lobaton. Okay? Kay Anami Ogatis. Greetings from Sweet Green City of Victorias. Nag-greet siya happy, 52nd anniversary sa Action Radio. Sweet Greens. Okay. Sweet Green City of Victorias. Nga mo nagritawag na sila, Action Boy. Ang ano? Sweet Green Hindi City. ako naguro yan kasi kung kapihan ako kabaligyaan yung Sweet Greens niya. Ay, sus, abi ko Sa City of Victoria. Abi ko City of Smile, Bacolod. Tapos ang Victoria City, Sweet Green. Kasi baligyaan Ay, na yan, Sweet Greens. kalain. Baligyan na galaya. Kasi oo. Baligyaan na guro si Anami, arada. Kay, Kagawad, sa Boso, good morning. gin-greet ka ni Pia Jonathan. Kung paano Pia Jonathan, Mami Ems, kagawad ko, no. Ay, kalain. Dumera, hindi mabaklan, binangkal na haw. Hindi may mga deliver, bidang Chris Corsiga Panes, good morning kay Gwen Argelias Jacinto. Ay, di from gali si, Clark. Di gali si Action Eden. Wala ko kabalo, Action Boy. Actually, kabalo ko, pero wala na lang ko kabalo. Sige, ka na kabalo. Wala naman silang hagad. Wala ko to, wala naman. Si
Siya naman Kaya wala ko nagmatumato. gamot, gani ko ng gasolina. Yadra ka lang doors, kaya wala kaya gamot. Kalai. Feel lang sa guy. Good morning dara sa imo sa Tokyo, Japan. Action Boy, karon halas 10 ha, liwat sa aton mga ka-action. Live na live kami ni Action Boy. Yes. Sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Exciting prizes ang mahimo nyo madaogan. Kag may duha ka top fan, iga-announce nato. Ano nga niya? Top fan? Sa aton okay. yung Facebook page. Yes. Sino mapili is na sa top fan, ha? Kita. Kita man. Ginalantaw ta, gina-check ta kita. Ang aton nga committee sila naga-check. Mo committee. Section D o Section John. And ginapa niya lang sa aton. Ginapa-confirm niya lang sa aton nga amount nga mga teens kung agree. Agree man kita tagid ga share, ga comment. Share, ga comment, ga Like. Ga kuan ga sabat sa mga gabas. Sabat. Mo pag inaya. Siling ni Dennis, dito ako muna daya ang gapangapin premier kuan nga way kuya matappan. Galing wala siya top fan ang Nga boy sa nga matappan badge. niya. Ambot siya na ya. Din siya gapang lugayawon nga nadula ng iya nga mga Tepen. When Arguellia sa Sinto, dira sa Clark. Good morning dira sa imo, no? Pato na siya, Joms! Sige lang, anyway. Sabi ko na sa mga luto na kuno si mama ni Yadaw. Wow. Food. Basi Chinese, basi Japanese yung doon. Basi Japanese. Sige Kaya lang. birthday ni Inday Michiko kahapon mo. No? Sige. Tanjobyo, medito, Michiko-san. Kuchiko. Kuchiko. Standby na! Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa detalye, balita international, ginpabugal sa nga kompanya nga Moderna ang ila COVID-19 vaccine ang 93% nga effective. Tubtob anong kabulan matapos ay ikaduha nga dose. Ginsuwestyon nilang booster bangod sa posibilidad nga pagnubo sa antibody levels. Isa ang Moderna kaupod ang Pfizer kag BioNTech nga nagduso sa ikatatlo nga shot para mapabilin ang mataas nga levels ng protection batok sa COVID-19, labi na ang makalalaton nga variant sini. Ginpahayag ni Moderna Chief Executive Stephanie Bancel nga hindi na sila makahimos ang masobra 800 milyones tubtob 1 bilyon nga doses sang bakuna bangod na labot na nila ang target karon nga tuig. Sa balita sa negosyo, ginpahayag sa Cebu Pacific nga gin-refund na ang tanan nga mga pasahero nga nag-file sa ilang request tubtob sang Hunyo tuig 2021 kag nag-issue na sang 7.7 bilyones pesos sa mga customers. Sa isa ka statement, ginpahayag sang airline nga ila gin-overhaul ang ilang refund process kag gindugangan ang ilang workforce nga dedikado sa pag-refund agon nga maproseso ang kapin sa 991,764 ka request sa nagkalain-lain nga payment. Ang 100% nga refund completion rate wala inilabot sa mga request nga ginbook pag sa travel agencies nga mahimo naguntat na sang operasyon kag cash bookings nga may sala o kon kulang sang bank account details o kon iban pa nga sahi sang validation. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 65 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 39 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 51 centimos. Ag sa ato naman nga balita entertainment, nakasulod na sa billionaires list sang Forbes magazine ang singer nga si Rihanna. Naglabot sa masobra 1.7 bilyones dolyares ang kabilugan nga manggad sini para maging pinakamanggaranon nga babae nga musician sa bugos nga kalibutan. Ang nasambit nga manggad niya ang hindi lamang naghalin sa iya music career kag sa baylo nagikan man ini sa Fenty Beauty nga ginlansar niya sa tuong 2017. Ginkuha sini ang ngalan sa iya cosmetic brand sa matuod sini nga ngalan nga Robin Fenty. Sunod sa Forbes na kalabanan sa manggad sini, ang gikan sa cosmetic brand nga mayara sang 1.4 bilyones dolyares. Ipangduha si nagapangduha si Rihanna sa pinakamanggaranon nga babaeng entertainer nga nagasunod sa kay Oprah. Sa balita sa patag sang sports, natala na karon launa sa hapon ang enkwentro ni Carlo Paalam sa men's flyweight para sa tsansa nga makakuha ang Pilipinas sa ikaduha nga bulawan nga medalya sa nagapadayon karon nga Tokyo Olympics. Manging kasumpong ni Carlo Paalam si Galay Yafai sa Great Britain. Ang enkwentro ni Paalam
ang para ini sa gold medal round. Sa number 1, pila sa mga boksidor nato nakakuha sang bronze medal. Kaya nagkapan ni Yumer Marshall kang nakakuha na sang bronze medal. Kag sumungman si sa Bulawan nakakuha naman si Hydrin Diaz sa weightlifting. Samtang sa babae naman boxing, nakuha naman ni Neste Pitesio ang silver medal. Ang Pilipinas, amo akon makapauli sang pinakamadamo nga medalya, humalin sa nagsugod ang kasaysayan sang Olympics sang 1924. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy Saturday! Yes! Happy Saturday! Yes! Thanks Ganito God, naman, it's kung tunib Saturday. niyang top fan ba rin? Sino nang decide kung top fan ka? Facebook? Ay, yes, Action Boy. Ang Ah. Facebook ng gatag sang top fan. Hindi na kami ang gatag sang top fan nga badge mga ka-action ha. Ang Facebook na mismo. Yes, oo. So, Facebook na yan nag-decide kung top fan ka. Okay? Kag, good morning, liwat kay Ma'am Luisa Luing Melos, Malaction Doors. Yes. Thank you Wala ka so pa yan, no? Wala ka pa kakaon niya? Wala pa. Ako yan, Nakalafang ka na nakalafang niya. na ko to, kag perti ka namin isang, iya, kaging daladri nga. Yeah, bihon gisado. Hindi ko na Bihon. Bihon. Ang Ano ganda. na sa'yo? Oh, salamat din, Loeng. Ang spelling B-E-E kag H-O-N. Bihon. Ano na sa'yo? Salamat gid Ma'am Luing sa liwat sa bihon. Ah. Kag pande. Sal. Kag kay Bik good morning. Kay God Yes. Gabite, good morning man. Ah. Noel Benson Villarosa, Jamel Florendo, no? Kay sino ni? Gonzales family ko no sa Tayunan, San Rafael, Lubaan. Good morning ko no sa mga alagaders. Kay Alagaders? Sir Eric. Eric Juan, Tenerife. Kag okay. kay alagad Kevin Henry, no? Amo nang tawag sila to, alagaders. Alagaders Bongga. guro oo. Yeah. Kaya, good morning mga action boy kay Cheryl Ann Compliza. Sang Sipalay. Sipalay. Good morning dra sa imo Ma'am Cheryl Ann Compliza. May lang nga pagpamati. Sige. Sige, si Ters Vergara Sancho, kag si Susette Plumeda, good morning man. Sige, kay Engineer Ray Ruiz. Ay, yes. Engineer, good morning. Good morning, makuno. Ay, comment siya. Very good, very good. Sa may Canduni. Sige. Okay, birthday lang. Kung taktami ko lang birthday. Sige, go. Dr. Arlene Amor, sang Bago City Elementary School. Happy birthday halin sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Happy birthday! Happy birthday. Sige, go. Good morning man kay Regent Tan Villalon. Ara siya? Yes, ara siya. Nag-good morning siya sa akon. Sa'yo mo lang? Sa akon lang, kay TM mo. Sige lang, i-forward ko lang. Forward na sa akon para may ara mo. Ha? Okay, Ara Action Boy, ang mga hiligay no na terms pala Action Boy, nga makitaan ta sa sulod sa aton nga, puloy-an. Nga, subong do, hindi lang gid mayo, bala ginagamit. Okay. Kumbaga sang una. Sa una pa. Sa una pa, mga sinadto pa nga mga halambalanon siling nila. Yes, Action Boy. So, una, ari ang itatawag nga hulot balatunan. Living room. Yes, hindi. living room. Living room. Living Salas. room. Oo. Parang kasi mong salas. Subong na mo na no. Dito salas. dala sa aton yung salas. Nakabudlay naman guro nga. Nay, may bisita. Tanay nga dala to sa hulot balatunan. Ang una. Wala lagi ko kabati. May gagamit sila. Hindi, wala. Oo. Singgit ang bata. May muktok mo. Nay, may bisita. May bisita. May tao, ma. Yato, dalala na isa sa hulot balatunan. Sino isang bisita? Nakadrugas. Nanay mo. Yung nanay mo. Yung nanay mo nakadruga. Wala lagi ko ni kabati. Wala Action Boy nga mga Hulot term. balatunan. Oo. Ako ako ay mo ko nakabati. Ay mo ko nakaabot. Galing na makwan ko lang bala sa ginahamba sa mining dason. Hulot Hulot balatunan. balatunan. So next, diligamuhan. Ano talaga nga So, nartuan. ano naman Kusina. Oo. Kaya kusina actually is Spanish. Oo. Kusina, Spanish oo. word doon, no? Ang kusina. Kusina ni Dorel. Oo. Diligamuhan. Ni Dorel. Oo. Ay, kala. Ilang mo na may patindog ka restaurant. Ako nang gala. Diligamuhan ni Dorel. Diligamuhan. Alis na word nga digamo. Oo. O kung tigang. Oo. Ah, perte na. Hindi mo lang tigang mo na, digamo. Oh, pero
Pero kabati pa ko na sa ano, digamo na to, day. Digamo na to. Digamo na to. Na, kabati pa ko na pero when ako ni kabati, isang diligamuhan or kitchen. Kailan sa word nga digamo? Ha, yes. Our action boy next is ang hulot kalanan. Ate, kuhan ang klan, ano daw? Ano siya? Dining room. Dining. Kamay, ang lamesa naman, ang tawag is latok kalanan. Latok kalanan. Pero tina. Ay, kanto na dali ka mo, dali ka mo, pati tawo ho, ano yung tadi sa ato nga hulot kalanan, ha? Abi blong ko na ka mo di sa latok kalanan. Latok kalanan. Do kalawig, pero sang, ano no, sang term, sang hambalanon, balahaw. Si Lula, gano'n naglagtok. Oh. Anong lagtok kalanan? Latok kalanan. Lagtok mo ron. Ay, kalay. Ano na, wag sinabi si Lula. Kung ba gulaw sa... Ah. Ano kung ko na ka mo sa latok kalanan, kay makaon na. Ano tang lagtok la? Pag lagtok mo ko ron. Lagtok kalanan ba? Lagtok ng tangkugo mo. Kaysang college, kami Aksyon Yan ako boy. lagtok mo ron ma. Ang lagtok ron yung imutang kugo. Kahit blood na kay Lola. Ngertis Lula yan. Sa college, kami Aksyon boy, may ara kami subject ng Hilcom, ang hiligay ng communication. Hiligay nun. Di mag-exam, pero may wasaag. Tiyalaw di sa wasaan mo, bro. Amo na gini kadalaw sa water, Aksyon Hindi, boy. actually, hindi siya nga mga hambalanon. Wala na ginagamit sa niya. hiligay nun. Kung ano siya yung tatawag naman, nga tawag sinigid actually, mga nang sumakwelan. Sumakwela. Sumakwelan, tanawag siya na. Sa una, may-ari na din nga media, katapos sa media na taliwa na to si Taiwaning. Amo to siya ang pertig ito siya sa sumakwelan nga lang dialect. Amo na ginagamit. Amo nang pinakadalom gyud nga Ilonggong sumakwelan. Oo, okay. amo na siya. Hiligay na. Ano yung telepono? Balong ako na sa sumakwelan? Kabati ka na eh. Nakabati ka na. Hunghungan. Hunghungan, oo. Isama niya, ang hunghung, Aksyon boy, sa Bisaya, matik. Otek, oo. Kaya mo na ganit na ganit ka na hunghungan. Hunghungan. Mo na sa telepono. Sa sumakwelan na siya. Pwede. So, na kasi seminar din kami nga, sumakwelan gidya eh. Oo. Okay. Pero galing kiti hindi na gid sa bala, hindi na sa bala di gid applicable sa karon. Kiti magamag karon hunghungan pangimal-ima na sang ninyo. Gani man. Magamba kami latok kalan. Anong sa Dra ko na ginabalan sa Hilcom ko nga subject sa una ang latok kanan. Kaya namin nakabutang anong English ko na sang anong niligay na sang table. Super butang kami ay lamesa. Okay, lamesa. Latok kanan. Kay lamesa ko ano sa mo ng Spanish. Oo. Pero ko ano nang actually ang hiligay nun nga siling nimo. Lain gina siya sa sumakwelan mo. Language siya. Lain na siya, kagata kasi nakapa-seminar ko so nahiligay nun. Lain ang hiligay nun, lain na sumakwelan mo sa ang sumakwelan, dalom-dalom pag ginaya. Te pareho siniyo, ang bathroom hulot paliguan. Mga hulot-hulot gid sa tanan. Hulot tululugan. Basta room guro hulot, Hulot no? na sa hulot. Kaya di ba ang eskwelahan hulot buluthuan? Hulot bulutuan. Actually do gakabatian ko pa na gani. Kaya hulot bulutuan. Yes. Sa ato sa kwarto na siya. Oo. Kwarto. Sorry, hindi na niyang isa yo. Ano na Ito yan? ka damak niya. So next, ang hulot tululugan. Bedroom. Dito ka ano man lang ganito kay do ka ano man lang iangot mo lang siya sa tulog. Tulog tulugan. Bedroom siya na yun. Correct. And then next, Hulot, magsubong yan, natin mga hulot. ano? May nakita ko na may nakuhan ko sa mga damo na nasubong ng hulot suluyupan. Ala, lagi na yan. Drug den rin. Hulot sa luyupan. Hindi ka makatutoa dito sa hulot sa luyupan. Chill. Kala, sa hulot sa luyupan. Hindi amo. Do, pwede ba siya gamiton sa ngaton yung mga, ano na? Ay, sakto ni si Ray Canillas. Ang diligamuan, ang dapog. Dapog. Amo nagaliya ang kuhan, hindi sa kusina, gid actually kundi nga dapog gid siya diligamuhan. Dapog. Oh, Okay. dapog. Dapugan? Amo na? Dapog. Dapog lang? Dapog Okay. lang. Oh, da kagaluto bla, dapog. Oo. Kaya kusina, ya bilog na mo. So hindi sa kusina. Hindi nga diligamuhan kundi nga dapog. Correct. Oo, thank you. Sige. Oo. Next action boy, birha. Abir has bintana na ya.
O, gani na. Ang berha actually, I think Spanish na siya. Ilonggo siya. I don't know. Berha. Ang berha actually is the window sill. Daka man na. window Window sill. seat. Kaya ang bintana is bintana eh. Hindi guro basta ang bintana Ilonggo kon Spanish. Huwag mo. Ano nga balo? Abi ko anay ko guro ba si Spanish ha, guro ang bintana sa Ilonggo gudya talamwa. Talamwa! Oo na. Basi kita kan talamwa mo. Basi pala hulot talamwa. Hindi na hulot kasi sa room. Talamwa ano kon ano ganun isa Piyu, action boy. Piyu, ang daan. talamwaan. Kalain sa talamwaan, Galawahan. Pwede ma. Di ba gagawa ka sa gagawa ka sa bintana. So, galawahan. Kaya nakichismis ka. Kaya... Kasi Maria na sa... si Chay Marie nag-abot halin sa abroad pero wala dala chocolate. Ay, kala. Sige. So, next action boy, banggirahan. Banggirahan. Banggirahan lababo? Hindi. Lain Hindi pag sa lababo actually. Kaya banggirahan, hasta na natin na sa mga plates, mga muna, sakop na Pero sa kakabat banggirahan. yan, kung ginagamit, ginasubong, asa subong. Kaya doon wala man ibang Ginagamit na, kaya pati ka na sa andam na, wasak yun ang banggirahan. lain na wala. Amo na gani nga ginagamit. Laging gamit sa mga amo na yung motor naman. Ara na si, si Chay Marie. Wasak ng banggit. Kalain, no? Ew. Lain mo na yung pantaw. May pantaw da. Pantaw, wala. Ang last is Ugsaran. Ugsaran niya yard. Oo, yard. Ugsaran. Amo na siya. Ba't nga sa Okay? din sa word na galin na ugsad? Ang? Di na nga word na galin, ugsad. Ambot Ang lang. root word, di ba? Alangan ng ugsar. Ugsad. Ugsad? Ugsadan? Ugsaran Ugsaran. root word. Base. Amot lang. Oo. Ay, dogalingin. Ang ulo. Pwede pantaw. Pakilala ka Anong pantaw. pantaw? Inang pantaw na siya sa balay na binga isa mo nga balay no. Usually ang balay na may haligi bla nang haligi na naka-elevate. Hindi sa mabunggalo na yung kwando ka-elevate. Tapos may isa na ka certain daw room na sa gamay. No, hindi man room kundi ginatabunan na sa. Ito dra kaga paligo. Ay, amo na. Oo, tapos do kawayan sa daang salog nga magpaligo kaga kwanan daya dra kahulog dan tubig kay ti sa kawayan nga salog mo. Amo na sa pantaw do ginapaliguan. Para sa dalom sa inyo balay. Ang kapanglingling eh. Takan ko. Kasabot sa kapaglingling. Ang sa dalom sa pantaw. Ang kapanglingling eh. Kada mo entry kay Aksyon Boy Duran. Yan namin sa pamangkot, mabe. Anong araw sa dalom sa Kapaglingling. Tingin ka paligo ka daw mo. Hindi wala. Tama do. So ang kapaglingling. Ang matubuan timos-timos. Pero pag distraction boy, ano ko no, ang bangiran ko nung bulutangan sa pinggan. Not necessary nga pinggan lang Hindi yun man basta manggirahan, asara man hulugasan. Basta park na siya, daw mo nang banggirahan. Sige. Okay. So, mo lang na. Ito pag dumaga ka, basta may bago ka naman karoon yung entry. Okay na. Kalain. Okay na? Okay na. Ay, 7:55 na. Ano lang to? Nagdag ko nakibot lang ko to sa pamangkot nung mula ko. Hindi pantaw kasi ko. Amo na daw ka na may kawayan, tapos may paligo ka na. Hindi na paliguan. Anong oras na ano mo sina? Liga pa. Alam mo na kung mo action boy ay. Sugit na ka bala. Sige ah. Cecilia Sadaya, good morning man. Dari ko may birthday. May birthday na yung Kaluluwa, agad na si action boys ang kadlaw. Nakibot ko sa gibo pamangkot. Paano kibot le? Palanta ko bisang kibot le. May birthday kay may birthday. Adora kay Olaya Balahon, good morning dira kagawad. May birthday di kina mo are. Hindi ko may birthday di ba na lapawan na ako. Siling ko action Sila nga boys. niya, Ito sa may mga birthday. happy birthday ah. Happy birthday sa inyo. Si ano guro? Wala man di. Sa liwat action boy, greet ko lang si Ma'am Cheryl Ann Compliza. Good morning. Sige, Okay, later ha, alas 10 mga ka-aksyon para makabatis na sa radyo. Yes, alas 10 ka na. Si Yes. Jude Manuel Nonoy Florentino. Nan, happy birthday.
from Giselle Apple Florentino. Sa liwat, alas 10, live kami karon na Action Boy sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Kag mahimo ka mo makadawag sa mga exciting prizes kag i-announce ang duha ka top fan of the week. Si Alma Gonzales, posisyon ka pamangkot, ano ko nung komedor? Komedor Amo sang is... kwan, amo nang kalanan. Kalanan. Kalanan, Komedor. galing kay Spanish na sang komedor. Spanish. Actually, may restaurant. Hindi bala kayong kaon, komeda. Oo. komedor. Amo na siya, may restaurant ko na nakita, Komedor. Ang Oo, ngalan. kaya Spanish na sa kay ang kaon bala I think is komeda mo. Komida linda. Kaon na linda. Standby. Sa Aksyon at Live Election Act tayo pong ang inyo diringan news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.